Yes, tonight is the EOC Executive Director, Ma'am M. Ang, sa aton nga linya, Ma'am M. Mayong gabi sa mo. Action Art, mayong gabi sa tanan niya nagapamati. Kabay pa nga makuha na ni sa Friday daw positive ang sabat ni Gov kuno daw ginbaton yung invitation ni Mayor and then virtual conference sila, Ma'am M. Yes, that's correct. Action Art may ara na may response na sa aton ang aton governor, si Governor Pong. Kag nag-set na sila sang schedule. So, we will be attend kita sang meeting ng ina, and I'm sure we will be able to thresh out kung ano man na ang mga hindi parareho naton nga guidelines, and we hope to be able to come up with more or less a consolidated, coordinated, complementary nga mga measures para sa aton arriving passengers. Yes, ma'am. So, hulato na muna on Friday, whatever the development, kag-update sila. Kay-importante ni, personally, ma'am, damo nga-inquire, especially sa EOC, kung nanong sarang mahimo, nag-ayo sa inubuli because of the policies in province? Actually, ang isang ulihin niya, Action Art, nga nag-sulat si Mayor Ping, because sa damo siyang reklamo, hindi sila makadayon sakay, nag-reschedule sila, nag-rebook sila sa ila ticket, and they have to go back to the airport. Ay tungod nga, inibla mga kaso subong sa Metro Manila, taman kadamo, Action Art. Okay. So, ang mga molecular laboratories are also busy. So, damo pa siyang nagpatest. So, delayed kayo ang results maguluwa. So, nagalapaw sa 72 hours. Nagapaso ang ilang RT-PCR test results. So, even if nakapatest na sila, nag-lapse na kay tungod lapaw na sa 72 hours. Okay. Ang isa pagig kareklamo, kung kaysa malupad ng ilang flight, wala pa nakagwa ang result. So, nagaduble nila gasto kay mabayad sila rebooking fee, mapuli pa sila, mabalik naman sa airport. Ang iba na nag-star ma lang sa mga paryente siguro, o kung ang iba niya nag-hotel, another night ka naman sa hotel. Kag pagkatapos, mapatest ka na naman liwat, kaya hindi na magbato ng SPAT kung paso ang imong RT-PCR result. So, mo na mga reklamo nga mga inconvenience ang aton mga kauturan kag mga taga-Bacolod nga gusto magpauli diri kag ginpakamaayo ni Mayor Bing nga i-adjust momentarily ang aton nga mga requirements. Okay. So siling ni Mayor, ang proposal is mas mayo siguro magbaton ta na isang rapid antigen test. Number 1, it's cheaper. Number 2, dasig ang result makuha sa dilayon. So dako ang bulig bala, dako ang madula nga burden sa aton nga mga travelers. It serves the same purpose, mas-screen naton ang mga pasahero nga nagasulod di sa aton. Okay. Sige, so hindi ko lang pag-i-preempt na nung matabo sila on Friday, kabay pa mangin positive tanan kag baka-come up sang win-win solution para sa pamuluyo sang Negros kag Bacolod City, ma'am. Yes, amo gid man ang katuyuan sang pagpatawag pag-request ni Mayor Bing nga magkipagsapol sa aton provincial government kay para nga mas ang katuyuan man lang gid sinitanan nga we will make travel more convenient, less costly para sa aton sa mga taga-Bacolod, but at the same time safe sa gihapon. Aha. Correct. Ma'am, masip lang ko very quickly sa cases naton tonight tumidyo dako gyapon, triple digit kita gyapon sa COVID-19, no? Yes, correct. Triple digit kita sa gihapon, Action Art. Wala na kita nakahalin sa triple digit numbers ang mga bago naton nga cases. May ara pa kita mga hindi naton ma-take up sa aton subong dabot kita 240 plus na naman, no? 232. Yes, 232 kita sa subong nga gabi ang mga nagsululod ng mga results di sa aton. Uy. So kung panahon ta, wala nagapanaog na sa mga 200 nga average in the last few days. Nakita tani mataas nga numero, plus may ara pa mga naga-self-test
action art o wala balaga panugid, may mga symptoms, kag sa ilalang mga balay nagatest sila using rapid antigen. Kay kung mga sa balay lang kag self-test na home kit ang ginagamit, wala gina-report sa EOC, hindi ta na ma-monitor action art. So may mga amo pa na nga dapat i-consider ta nga additional sa aton cases. Aha. So anyway, kabay pa nung magnubo na ina. No, kinakita nato ang effort sa vaccination drive no sige-sige man. But by the way, siling ni Chief Implementer and Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez, sugda na yan do dito sa Manila noon February 4 ang vaccination sa kabataan. Diri sa aton wa ipakita instruction nga ka green light nga makasugod magkita sa Bacolod. Sang last nga NBOC, National Vaccination Operations Council nga meeting, gin-announce na ina nga February 4 magasugod na gid ang rollout ang vaccine sa aton 5 to 11 years old. Dito sa National Capital Region. Ang hambal ni Secretary Vince Dizon, shortly after, mapagwa man sila sa guidelines for the rest of the country para sa ibang mga regions naman. So, ma-pilot sila na sa Metro Manila and then siguro a week later or maybe a week or 2 weeks later, magwa naman ang para sa masugod naman ang rollout sa ibang sa mga provinces. Okay. I see. So kabay pa magsigi-sige na. No? By the way, ma'am, after tumulas ang insidente sa Corazon Locsin, although nag-explika na to si Dr. Julius Trillo, nagpabutyag naman pagi sa statement, tingin pagwa nilang official statement, nga tingin dapatan pagali bulong kag after 10 minutes sa mutuya naglukso tong pasyente. Ma'am, iniblado nakabukas sa atensyon ko. Siling ko, ano man, kumong do ka relevant man sa aton mga quarantine centers naton subong na may napinsara naton na no, may mga safety man nga ginahimo measures nga at least basic blend kabay pa hindi matabo man ding insidente. Actually, may kita yung mental health program even sa aton bala nga mga isolation facilities, action art, ever since may ara na may programa na iya nga gin-develop man ang aton nga mental health department sa City Health. Na ang mga nag-isolate, syempre number 1 ang anxiety na nila, ang kulba. Number 2, separation from family members, ikaw lang nag-aisahanon kung ara ka sa isolation facility. Number 3, ang imo worry sa imo trabaho, may gasto sa ang kulba mo sa perhaps ma-hospitalize ka o kung anano pa dira. Pag ang aton yung sa aton yung mga isolation facilities, may mga activities kita dira nga ginstudyuhan na sa aton mental health department ng City Health na may ara sila mga activities like may ara da sa mga art, may mga libro da, may mga Bible dira, may mga inspirational, may mga ibang na mga activities na ginahimo dira. Okay. Wala pa man ang results ng investigation of that incident sa Corazon Locsin. Wala man takabalo kung may condition na to yung daan nga may depression na to or kung ano pa da nga mental health issue ang pasyente. And it so happened nga he tested positive. In fact, part na sa discussion namon sa EOC nga ang pasyente to hindi mo siya matag, no? It was may contention kami dito because can we tag, pwede ta na bala itag ang pasyente nga COVID death? Kaya ang iya nga cause of death, why siya napatay tungod sa COVID? Correct. Napatay siya tungod sa injury caused by the suicide or caused by injury. Okay. So, na sang nagligad, may isa man po ka bata nga ginbuno. Tapos pag tungod nga gindala siya sa hospital procedure subong sa mga hospital standard gid nga i-test ka until sila magtandog sa imo for any procedure. So nag-positive ang bata kaga wala naka-survive. So ang cause of death is injuries, stab wound, hindi iya ang cause of death niya is not due to COVID pero nag-positive siya sa COVID. So mga amo na bala ang mga discussions man nga gina man na namon nga gina-estudyuhan. Okay. Yes, sa ma'am. aton EOC. So, amo na mga considerations. But yes, gina-consider namon nga ang COVID, they can lead to a mental health
issue pagid na siya. Apart from being a medical issue, it's also a mental health issue. Kaysa na-mention ko na nga mga katungdanan, no? Ang mga kasubo, ang kakulba, ang loneliness mo nga makalayo kasi mo pamilya and many others. Aha. Anyway, kuanon tala, wala ton tala kuno ng mga development sini sa Bacolod City, especially sige pagyapon, as you mentioned kay na nga do 200 plus naman ang new real time nga mga records nga nag-abot sa inyo. Ma'am, salamat gid sa imo time maging hatag karon nga gabi, unless may ara kasang ipalabot padugang sa Bacolod non. You're welcome, Action Art. Madamo gina salamat. Kaina, again, coordination meeting kita with the Supreme Court sa University of St. Lasal for the preparations para sa aton bar examinations sa February 4 and 6 pagahiwaton diri sa Lasal. So I would like to greet all the examinees, the mga taga-Bacolod naton nga mga future lawyers. We wish you all the best. We are doing everything to make this. Alas 7:55 na. Action Firing Line. Oy, nautod ang linya ni City ni EOC Executive Director Ang karon nga gabi. Okay na lang. Sige, ma'am, sorry ginautod ang linya. Yes, Action Art, as I've said, ginakaibalot pala ang tanan ng mga examinees naton, our future lawyers, nga ang aton local government sa Bacolod, the city government, and the Emergency Operations Center, naga-cooperate, nagabulig, naga-coordinate with the University of St. Lasal kag ang Supreme Court, nga ang paghiwaton nga bar examinations will be successful and will be safe. Support gid si Mayor Bing Lunardia nag-express din sa iya nga full support to the full extent gid nga makaya sa local government nga ibulig para maging successful ang paghiwaton nga bar examination. Aha. Salamat gid and good night sa imo, ma'am. Good night. Thank you, man. Action Art. Action Firing Line. Friday, it's a date, bantayan ta. Nanong mga result sang meeting sa tunga sang gobernador, kag pila pa ka mga opisyalis sang Negros Occidental, upod kay Mayor Bing nga gina-expect siya gin mag-attend, kag pila pa. Ka local official